Hello everyone, my name is Sir Elsewhere Cupid D. Escosar. I am currently teaching at Bilbao Ibico National High School at Barangay Puok, Hinuba Negros Occidental. So the purpose of this video is that mag-serve ni siya as a guide for mostly my students nga ginahandle ko in Precalculus para mas maintindihan nila ang content ninyo, ang content sa aton nga module para maiwasan naton ang libog or ang kasubo kung hindi naton maintindihan or maiwasan naton ang frustration kung hindi japo naton makuha kung paano nag-abot or nag-come up sa sinang solution sa mga graphs kag sa mga numbers. Kag also dapat before naton ni lantaw na aton nga mga videos nga pag ipaga-produce naton, try naton nga i-produce weekly is dapat ready or prepared na kamo or nabasa niyo na ang inyong mga module para kahit papano miara kamo sang gamay na nga naintindihan or gamay na nga nakuha didto halin mismo sa aton module. Kag isa pa, ang ini nga mga video nga ipaga-produce naton hindi ni siya kompleto kung sa diin ang kung ano man tong tanan-tanan ni ara sa module isulito na akong diri luwat. No, that is not the case. Nang kung ano lang to ang budlay kag kung ano lang to ang kinahanglan naton sang further explanation, especially ang mga solutions, amo lang na siya diri ang masulod. Pero ang mga basic nga mga concepts nga pwede nyo na yung mauna intindi, dapat kamo na inyo naman na iyong part. Ang sa diri lang niya sa aton is para may guide kamo nga mag-intindi sa mga solutions nga ara makita sa aton nga module. Isa pa gid, ma-plug in ko di mga review kung ano to ang mga dapat naton i-recall nga magamit naton sa aton nga mga next topics nga ma-encounter niyo sa inyong mga module. So first gid naton nga nga i-review is solving quadratic equations using completing the square. So we are just going to add two more examples sa aton nga review sa completing the square. So first we have the x squared plus 6x minus 16. So humble niya sa first step, we are going to rewrite the equation in the form x squared plus bx is equal to c. So ang aton nga first gid nga term has as exponent dapat nga 2. So di na siya makita. So instantly makita naton ang x squared. So that is copy mo lang ang x squared. Next dapat kuno may ara siya sang number nga may value nga b kag may ara siya sang x or kung ano man ang letter. So i-copy ta na lang man dayon ang aton nga 6x. So plus 6x. Next dapat kuno ang aton nga constant is at the right side of our equation. So at this time ang aton nga 16 ara siya sa left side sang aton nga equation. So aton nga buhaton i-transfer ta lang ang 16 sa piyak. So kung mag-transfer kita number sa piyak, ano matabo sang iya nga sign? A negative sign becomes a positive number. So next we have to add both sides the term needed to complete the square. So paano na naton siya mabalaan? Ang key sina para mabalaan naton is we need to identify the value of our b. Kung pilang value sang aton nga b, pilang value sa aton nga b for this expression. Okay, ang value is equal to 6. Anhon ta ni siya ang 6. So we are going to divide b by 2 and then kung ano man na siyang iyang quotient, i-square ta lang siya. So in this case, 6 divide 2 and then square. So 6 divide 2, that is equal to 3 squared. And then 3 squared is just like saying nga, kaduwa mo siya gin-multiply sa iyang ugalingon. Kaya iyang exponent is 2. So 3 times 3 or 3 squared, that is equal to 9. So therefore, ma-add kita to both sides sang aton nga equation sang 9. Kay kung ano ang imo ginbuhat
sa left side sang aton nga equation, amo man aton buhaton sa right side para fair. Para mag-equal siya. So, simplify the equation. Plus 9 is equal to 16 plus 9, that is equal to 25. Tapos na ta sa step number 2. We are going to proceed with step number 3. Factor the perfect square trinomial. Paano natin mabalaan kung anong factor sini? So, remember nga gin-divide ta ang values sang b by 2. Amo na siya dayon ang factor niya actually. So, 6 divide 2, ano tong pilang value? That is equal to 3. Therefore, kay positive ni iya nga sign, ang iya man i-carry naton nga sign sa aton nga factor, that becomes x man plus 3. Okay, gets? X plus 3 squared is equal to 25. Ambot silingon sang x plus 3 squared, it is the same lang man Japon sa diri nga equation. Gin ano ta lang siya, gin pangitaan ta lang siya sang iya nga factor. Gin square na siya kay kung kaduwa mo siya i-multiply ang x plus 3 sa iyang kaugalingon, mabalik na siya Japon sa x squared plus 6x plus 9. Let us check kung sakto na ako nga ginawa kal. So, x plus 3 times x plus 3. So, x times x, that is equal to x squared. And then, x times positive 3, that is equal to, syempre, kay positive and positive is equal to positive 3x. Now, we have positive 3 times x. Still the same. So, 3x. And positive 3 times positive 3, that is equal to positive 9. And then, bring down sang imong x squared. I-add mo lang sila nga duwa, that is 6x. Bring down 9. As you can see, parehas ang aton nga x squared plus 6x plus 9 sa aton nga perfect square trinomial kagina. Now, do you follow? Okay, now, ang hambal sang aton nga fourth equation is pangitao i-solve ta kuno ang aton nga resulting equation by using the square root property. So, ano na siyang ambot silingon sina? So, i-square root ta lang siya eh. So, this becomes x plus 3 squared is equal to 25. Siyempre, hambal niya, mas-square root ta. So, mas-square root ta. Kay nag-square root ta di sa left, siyempre, kung ano gibuhat sa left, buhaton ta sa right. Okay, so x plus 3 squared, gin square root, ma-simplify or madula na siya ang aton nga square. So, x plus 3 na lang ang mabilin. And then, ano nga number nga kung kaduwa mo i-multiply, mahimo siya nga 25. So, that number is equal to 5. Kaya kung 5 times 5, that is equal to 25. And then, kung positive 5 times positive 5, that is equal to 25, right? And negative 5 times negative 5, kaya pareha sila negative, that is still equal to positive 25. Therefore, may ara duwa ka value ang aton nga square root sang 25. The positive 5 and the negative 5. Okay, so may ara na mabalaan ta na kung ano ang first root naton or the x sub 1. So, ma-follow ta na sa positive 5. So, x sub 1 plus 3 is equal to positive 5. And then, x sub 1, i-transfer ta lang again ang aton nga 3 sa piyak. Anong matabo sang positive? Negative na siya. So, 5 minus 3. So, x sub 1 is equal to 2. This is our first root. Remember that, first root pa lang ni siya. Ang positive 5 pa lang aton miging copy. May ara palatasang aton nga x sub 2. So, x sub 2 plus 3 is equal kay tapos na ang positive. Negative naman aton nga sumahon. Negative 5. Kaya may negative sign man din. And then, we are going to transfer again 3 sa piyak. Ano matabo sang positive? Kaya transfer ta siya sa piyak. It becomes a negative number. So, negative 5 minus 3. Therefore, x sub 2. Anong matabo kung duwa ka number parehas sign?
So, kung pareha sila nga sign, anon mo sila, i-add naton siya. So, 5 plus 3, that is equal to 8. And then, ano ang ilang symbol? Ano ilang sign, I mean? A negative sign. Therefore, our x sub 2 or second root is equal to 8. Okay. Now, so ato yung second example goes this way. So, y squared minus 12y plus 20 is equal to 0. Now, again, balya, we need to rewrite the equation in the form x squared plus bx is equal to c. So, ang instantly, makita dayon naton ang may square. That is y squared. Makita taman dayon ang wala sang ang may exponent nga 1. That is, copy gid ang symbol. Hindi gid malipat sang sign. So, ang sign is a negative negative sign. So, negative 12y. Anong buhaton sa 20? I-transfer to siya sa right side sa equation. Kaya hambal niya sa step 1, i-transfer man. So, that becomes 20. Kay positive sign siya. Kay kinsaylo mo siya. Anong matabo? Negative 20. Oh, okay, next. Hambal niya, add to both sides the term needed to complete the square. So, ginano to siya kagina naton, ano gid ang key para mabalaan ta kung anong i-add naton sa both sides. So, we need to identify the value of our b. In this case, in this example, pila ang values ng b? Values ng b naton is equal to 12. So, anon tato siya? I-divide naton ang b by 2 and then square the quotient. This becomes 12 divided 2 squared. This becomes 12 divided 2, that is equal to 6, and then squared. 6 squared, ano ang silikon sa 6 squared? Kaduwa i-multiply sa iya nga self. So, 6 times 6, that is equal to 36. Therefore, ang aton nga i-add sa left kag sa right ng aton nga equation is 36. And this becomes y squared minus 12y plus 36 is equal to 20 plus 36. Kung anong i-add sa left, amo man ang i-add sa right. Third step, hambal niya, we are going to factor the perfect square trinomial. Paano to siya nabalaan kung ano ang factor? Ang aton nga factors, ang aton nga perfect square trinomial. By the way, let's simplify this first. 12y plus 36. 20, negative 20 plus 36, kaya lainay sila sign. Anon himuon basta lainay sign? Minus na sila duwa. So, 36 minus 20, that is equal to 16. Anong i-carry nga sign? I-identify to ta kung anong mas greater nga number. In this case, dako ang number nga 36 sa 20. And then, ano ang sign sang 36? A positive sign. Therefore, ang aton nga answer man diri is a positive number. So, that is positive 16. So, we are going to factor the perfect square trinomial. This is our perfect square trinomial. So, paano tato siya mabalaan kung ano yung factor? So, hambal naton kagina, gin-identify naton ang big, gin-divide sa 2, that is equal to 12. Divide 2, that is equal to 6. Therefore, ang iyang factor gali is y minus 6. Nga minus. Kaya ang imo nga b, diri pala nga daan, is a negative sign nga daan. So, ang ato niya factor is y minus 6 squared is equal to 16. Next, anong next na buhaton ko, no? We are going to solve the resulting equation by using the square root property. Square root property. So, square kita sa both sides ng aton nga equation. So, y minus 6 squared is equal to 16. Square root ang sa left, square root mo man ang sa right. So, y minus 6, madula na ni ang 2 because of the square root. Y minus 6 is equal to, ano nga number nga kung kaduwa mo i-multiply sa iyang self, it becomes 16. So, that number is 4. So, a positive 4 and a negative 4. So, kay nga nag-positive kag negative. Kay kung positive 4 times positive 4, that is positive 16. And negative 4 times negative 4, that is as well equal to negative 16. I mean positive 16, sorry. Okay, now, since may ara kita sang positive value and negative value,
we have also duwa ka roots. So that is y sub 1 and y sub 2. So aton nga gamiton sa y sub 1 is a positive sign. Aton nga gamiton sa y sub 2 is the negative sign. So y sub 1 minus 6 is equal to positive 4. Anong himuon dahil naton? Y sub 1 transfer ang 6 sa right side sa aton nga equation. So kay negative sign ni siya, ano matabo sang negative sign niya, mahimo siya sang positive sign. So y sub 1 therefore is equal to 10. This is our first root. Okay, our second root, as we have talked kagina, ang ato ni i-carry ang negative nga sign sang root sang ato ni 16. So y sub 2 minus 6 is equal to negative 4. Ang ikaduwa na ang negative 4 kay gid positive. Okay? So y sub 2 anon ta ang 6 again, i-transfer ta siya sa piya. So kung negative ni siya, ano matabo sa iya negative sign, ma-positive number na siya. So y is negative 4 plus 6. So this becomes y sub 2 is equal to anon ta din siya ang iyang sign anon ta din siya i-minus kay lainay sila nga sign. Ang isa is a positive number, ang isa is a negative number. So 6 minus 4 that is equal to 2, and then i-identify ta kung which number is bigger. In this case, mas dako ang number nga 6 compared sa 4, therefore i-follow ta ang sign sang 6, that is a positive sign. So therefore our second root is equal to 2. So you have your first root equal to 10 and second root equal to 2. Now that we are done with our review on solving quadratic equations using completing the square, we are now going to proceed to our first topic for this week, which is the introduction to conic sections. So we have 4 conic sections that we are going to study for this semester. First is the circle, second one is the ellipse, and the third one is the parabola, and lastly we have the hyperbola. So circle sa aton nga geometry, of course, pabilog lang gina siya, wherein may ara kita sang center kag may ara kita sang radius. Ang ato naman nga ellipse duga pa elongated siya nga circle. Ang ato naman nga parabola duga pa letter U na siya. Ang ato naman nga hyperbola is nagapa may kapayu kag miara siya do may mirror nga inverted sang aton man nga u, or pwede man nga gapadiri siya kag kapa diri man siya. Based sa aton nga module dira, hambal niya maka-identify kita kuno sa aton nga conic section sang aton nga quadratic equation using the formula b squared minus 4ac. Given that ang aton nga b squared minus 4ac sa aton nga circle must be less than 0 and a is equal to c. For our parabola, dapat aton nga b squared minus 4ac must be equal to 0. For our ellipse, dapat it must be less than 0. Ano nga mga numbers ang less than 0? Those are negative numbers. And our b must not be equal to 0. And our a must not be equal to c. For our hyperbola, dapat aton nga b squared minus 4ac, if we are going to evaluate, dapat it must be greater than 0. So those numbers are positive numbers. These are negative and these are negative. So amo lang na aton nga ipanumdumon. Okay, now for our first example sa aton nga module, you have there 2x squared plus 4xy plus 3y squared plus 12y minus 1. Now, upon inspection, hapos na lang dayon natin mabalaan kung pila ang values ng A, values ng B, and values ng C. Wherein, ang aton nga A, gaupod siya sa x squared. Ang aton nga values ng B, gaupod siya sa B, xy. Ang aton nga C, may xy na siya da class. Ang aton nga C, gaupod siya sa aton nga
y squared. So upon inspection, the value of our A is equal to 2. The value of our B is equal to 4 kay siyang gaupod sa xy. Ang value sang C gaupod sa y squared, that is 3. Okay, so substitute na lang natin dayon sa b squared minus 4ac, that is equal to 4 squared minus 4 times a nga 2 times 3. That is equal to 16 minus 4 times 2, that is 8 times 3, that is equal to 24. And 24 is greater than 16, and 24 has the negative sign. Therefore, our answer must be a negative number. So 16 minus 24, that is equal to negative 8. And negative 8 is less than 0. Sa diin ga tugma ang ari nga kondisyon nga negative sign. So sa circle kag sa ellipse, right? However, sa aton nga circle, ang aton dapat nga value sang A ga-equal siya sa value sang C. In this case, ang 2 is not equal to 3. So therefore, aton nga conic section must be an ellipse because B is not equal to 0, right? Kay 4 man siya. And A is not equal to C because 2 is not equal to 3. Therefore, our conic section for example number 1, it is an ellipse. Do you follow? Okay, second example, you have there 3x squared minus 2y squared plus 6x plus 10y minus 16 is equal to 0. Again, ma-inspect ta sang value sang A, value sang B, and value sang aton nga C. Ang A, again, gaupod sa x squared, ang value niya is 3. Ang B, gaupod sa xy. May xy diri wala, ang gatapiray gid. May x tuod kag may y pero wala siya gatapiday. So, dapat gatupad gid ang x kag y. So, wala. So, kung wala, that is equal to 0. Ang aton nga C, gatabid siya sa y squared. Ano nga number gatabid sa y squared? 2. Pero, hindi natin kalimtan nga may negative sign siya. So i-follow tagid ang iya nga negative sign. So, mayara na ta A, B, C. Substitute na naman sa aton nga b squared minus 4ac, that is equal to 0 squared minus 4 times a nga 3 and c nga negative 2. Okay, now negative 4 times 3, that is equal to negative 12. And negative 12 times negative 2 will have a result nga 24. Kay negative times negative is a positive number. Ara negative times negative na digid kaligtaan ang sign. And 24 is greater than 0. So sa diin siya gatugma nga condition sa aton diri nga condition. So sa hyperbola. So amo lang na siya ka-simple, guys. Okay, now for our third example, you have there 3x squared plus 3y squared plus 18x minus 16y plus 31 equals to 0. Okay, don't forget to identify first the values of your A, your B, and your C. So again, ang values ng A gatapid sa x squared. So, that has a value of 3. Ang values ng B, gatabid sa xy. May xy di wala. So, none. So, therefore, 0. The value of your C, gatabid sa y squared. So, it has the value of 3. Again, let us substitute it to b squared minus 4 AC is equal to, pila ang B? It is 0 minus 4 times 3 times 3.
that is equal to negative 4 times 3. That is equal to 12 times 3, negative 12 times 3, that is equal to negative 36. And negative 36 is less than 0. So sa diin siya again nagatugma nga kondisyon, less than 0. So sa ellipse and sa parabola. Pero makita mo sa aton nga ellipse nga dapat ang A must not be equal to C. In this case, 3 is equal to 3, which is the value of your A and your C. Therefore, our conic section must be a circle. Kay ga tugma siya sa A is equal to C. For our last example sa identifying the conic section based on the quadratic equation, we have 4x squared plus 4xy minus 4x plus y squared minus 12y is equal to 0. Again, don't forget to identify the A, B, and C. Your A is equal to 4. Your B is equal to 4. And your C is equal to 1. Basta hindi mo na makita ang number, automatically may 1 na siya nga upod. Okay? So, substitute mo lang dayon sa b squared minus 4ac is equal to 4 squared minus 4, pilang a, that is 4. Your c is equal to 1. 4 times 4, that is equal to 16. Minus 4 times 4, that is also equal to 16. 16 minus 16 is equal to 0. And ang ari nga kondisyon sa diin lang siya gatugma sa aton nga parabola. So aton nga conic section, for example number 4, is a parabola. Okay, now that we are done with the introduction to conic sections, we are now going to proceed to our next topic, the circles. Okay, now before we are going to proceed to our main topic, let us first have a small review with our coordinate plane. So, ang aton nga coordinate plane looks like this. Diba? Miara siya sang ginatawag nga horizontal axis, the x-axis, kag miara man siya ginatawag nga the vertical axis or our y-axis. Ang point kung sa diin ang duha ka axis naga-intersect, that is our origin. Kung sa diin ang imo nga y kag ang imo nga x may value nga 0 and 0. Kumbaga, ang tanan nga number nga pababaw sang imo nga origin, these are positive y values. And tanan nga number padalom, those are negative y values. Tanan naman nga numbers going to the right, those are positive x values. And all numbers going to the left from the origin, those are negative values. Okay, now going back sa aton nga module about sa circles, may makita ka mo da nga graph nga pareha sini, subong sini. So sa aton nga circle, you have there your center and you also have your points anywhere on your circle. The center is represented by your h and your k, wherein your h is your x coordinate and your k is your y coordinate. And the points on the circle are represented by your x and y. Kaga ang aton nga circle, kung i-measure natin siya, ang aton nga radius
kung pila ang distansya niya from the center towards sa perimeter sa ating nga circle, wala na siya ga-change. So, parehas sini, may ara kita sang point B pakadto sa point C. Point C is your center and point B is a point on your circle, sa perimeter sa aton circle. Gapatong siya. Have you remembered our distance formula wherein D is equal to the square root of x sub 2 minus x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 squared. This is our distance formula. Kung sa diin, mabalanta kung pila ang distansya sang point B pakadto sa point C. Ikaw na dayon ma-identify kung sino si x sub 2 kag si y sub 2. Ang importante sini diri is dapat kung x sub 2 mo sub 2 mo na ni siya amo na gini ang imo i-substitute for x and your y sub 2. Kung ihimuon mo ni siya sub 1, amo naman ni ang imo nga i-substitute for your x sub 1 and your y sub 1. Now let us try. Ang x sub 2 naton is 6. So square root of 6 minus 3. Kay ang x sub 1 mo is 3 squared. Plus, pilang imo y sub 2, nga gin-assign kagina, 5. So, 5 minus y sub 1 ta is 1. Kaya mo naman na iya ang y coordinate sang aton nga center. Squared is equal to, i-perform ta anay ang ara sa sulod. 6 minus 3, how much? That is equal to 3 squared plus 5 minus 1, how much? That is equal to 4 squared is equal to the square root of 3 squared, that is 3 times 3, that is equal to 9, plus 4 squared, that is 4 times 4, that is equal to 16. 9 plus 16, that is equal to 25 square root. Therefore, that is equal to 5. Ang buot silingon sinisang 5, ang distansya from your center pakadto sa point anywhere on your circle is equal to 5. Let us try another point sa aton nga circle. So, hambal niya kuno kagina, remember that the radius is consistent. Ang iya nga kalabaon, basta circle ang aton nga ginaistoryahan. Kung anywhere man na diri sa point nga kwaon diri naton sa aton nga circle, parehas lang na iya Japon ang iya nga distansya pakadto pa center. Kung diri man imo point, distansya niya pakadto diri, parehas naman Japon. Pakadto diri, amo man Japon, pakadto diri, amo man Japon. So let us try sa atong nga second example or second point naton nga ari sa A. So i-assign ta ni siya B as x sub 2, this will be y sub 2. Remember nga kung x sub 2 ni siya, hindi ni siya pwede nga ma-y sub 1. So, this will be your x sub 1 and this will be your y sub 1. So, distance formula again. Ano to kagina? Let us recall distance formula. So, distance formula is x sub 2 minus x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 squared. Pilang values ang aton nga x sub 2? Our x sub 2 is equal to negative 2 minus ang x sub 1 naton is equal to 3 squared plus pilang y sub 2? That is equal to 1 with our y sub 1 nga that is also equal to 1. Correct. Squared. Okay. Next. Remember nga ma-perform patak sa sulod sa aton nga parenthesis. So, sa makita naton parehas ang sign sang aton nga 2 kag 3 which is negative. Kung parehas ang sign, anon ta siya i-plus. So, 2 kag 3 that is equal to 5 kag ano ilang ang sign nga 2, amo na aton nga i-carry. That is why negative 5 na siya. Squared plus 1 minus 1 of course 0.
squared. Dayon, what is 5 squared? Negative 5 squared. So, negative times negative, that is still equal to 25. And ang 0, wala na ni siya. So, square root of 25, balik lang man siya Japon sa 5. So, na-remember nyo to kagina, from point C to point B, ang iya nga distansya is equal to 5. As you can see right now, from point C pakadto sa point A, 5 units away man siya Japon towards the center. Amo ni siya ang ambot silingon sa concept sang aton nga circle, wherein ang aton nga radius consistent gidya ang iya nga distansya towards the center. Wala siya ga-change. Now that we have finally understood or na-recall na naton kung ano to ang distance formula, gamito naton ang aton nga distance formula in finding out the standard equation of the circle. Given ka nga center, your center will be represented by your coordinates nga h and k. Tandaan naton ha, ang center is your h and your k, wherein your h will be your x sub 1 and your k will be your y sub 1. And the point anywhere sa aton nga circle will be your p, represented by the two coordinates nga x and y. Ang imo nga x, this will be your x sub 2 and your y will be your y sub 2. Remember sa aton nga distance formula, please recall it with me. Distance is equal to the square root of x sub 2 minus x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 squared. Okay. Based sa aton nga drawing diri, i-substitute lang na naton dayon ang mga values sang x sub 2 sang aton nga graph diri sa circle. Okay, so ang imo nga x sub 2 represents your x, the point on your circle. And your x sub 1 represents your h, ang x coordinate sa imo nga center. So, ibutang talang naman dayon ang h squared plus ang imo nga y sub 2 will be the y coordinate sa point anywhere on your circle. So, that is y minus ang imo nga y sub 1 represents your k or the y coordinate sang imo nga center. Because again, ang imo nga h and your k are your center. Don't forget to put your square root. Have you remembered kagina nga the point anywhere on your circle pakadto sa aton nga center is the same ang distance. Mapadiri man na siya pakadto or mapadiri man na siya mapakadto or mapadiri man na siya mapakadto. Kag ano ni siya ang distance, tawag sini pakadto sa center. That is your radius. Therefore, your distance is also equal to your radius. Now, we are going to try to remove the rational sign or aring square root ni balao. I-remove ta na siya. So, paano? So, butangan tala siya sang exponent nga 2 sa piyak kag sa piyak. Kay kung anong ginbuhat mo sa left, remember, buhaton taman sa right. Kay kung i-square mo ni siya, madula na ni dayon ang aton nga rational sign. So, r gin-square, that is r squared. So, kay gin-square mo ang rational sign, madula na siya, ang bili na lang, ang ara na lang sa sulod nga mga terms, that is x minus h squared plus y minus k squared. Wherein, ang imo nga h kag ang imo nga k represents your coordinate sang imo nga center. And your x and your y represents the points anywhere on your
circle. Please remember that. So, kung ang imo nga center ara sa origin, ano ganing coordinates ang origin? Anong coordinates ang origin? You have there 0 for your x. Kaya ari diri ang origin sa tunga. 0 for your x and 0 for your y. So, ang ari nga coordinates sa center, this is your h, right? And this is your k. Kung i-substitute na siya sa dere, you have your standard equation nga r squared is equal to x minus 0 squared plus y minus 0 squared. Kay 0 naman ni siya, never mind na lang na, ang nabili na lang is your r squared, x squared plus y squared. Amo ni siya ang imo nga standard equation kung ang imo nga center is at the origin. Amo naman niya ang imo nga center, ang imo nga standard equation kung ang imo nga center wala siya nakalocate sa origin. So for example, sini na magamit ka na sini dayon, wherein your h again and your k represents the coordinates of your center. Okay, for our first example sa aton nga circles, you have there the problem nga we are going to graph kuno sang aton nga x squared plus y squared is equal to 9. Remember before nga kung ang aton nga wala kita may makita nga h and k, wala kita nga may makita nga number nga tupad sang x kag sang y, pila diin gan ina-locate aton nga center. Our center is located at the origin. And what are the coordinates of the origin? So 0 and 0. That is why your h and your k is hindi naton siya makita sa aton nga problem. Next, ang aton nga standard equation kagina, hambal niya to, dapat nga x squared plus y squared is equal to r squared. So, automatically, hindi kita maghambal nga ang aton nga radius is equal to 9. Dapat, i-convert na ni siya as a number nga may ara sang base kag may ara siya sang exponent. Kumbaga, may ara siya sang r kag may ara siya sang 2 nga exponent. So, ano nga number nga kung ibutangan ta siya sang 2 nga exponent, mabalik siya sa 9. So, the number is equal to 3. So, x squared plus y squared is equal to 3 squared. Now, sa diri nga equation, nga standard nga equation, nga na-convert na naton, automatically makakita naton, kag masaygin naton nga ang aton nga h is 0, aton nga k is equal to 0 man. Kay wala upod ang x kag y, di ba? And aton nga r is 0. Therefore, kung i-graph na siya naton, amo ni siya. O sa makita naton sa aton nga graph, ang center ta ara sa origin, which is again 0, 0. Your x is 0, your y is also 0. Your radius is 3 units. O, so maisip ka lang from the center, 3 units pababaw, 3 units pa right, 3 units downwards, and 3 units pa left. Kaya sa circle, ang radius is always constant. Wala na siya ga-change ang iyang distance from the center pakadto sa point anywhere on the circle. Example number 2, number 1. The problem number 1 is the center is at the origin and the radius is 4. So, ano tong standard equation if our center is located at the origin? So, x squared plus y squared is equal to r squared. Ang aton kuno nga radius is equal to 4. Therefore, r is equal to 4.
automatically, i-substitute mo lang ang 4 sa aton nga r. So, that is equal to x squared plus y squared is equal to 4. Don't forget to square your 4. Therefore, our final equation is equal to x squared plus y squared is equal to 16. Next, problem number 2. The center is at negative 4 and 3. So, center is equal, ara siya sa negative 4 and 3 with a radius kuno nga equal to square root of 7. Remember nga ang aton nga ang aton nga center is represented by your H and your K. Kag wala nakalocate ang aton nga center sa origin. Therefore, gamiton tato ang formula nga x minus h squared plus y minus k squared is equal to r squared. Okay? Now, kay may value na ta sa aton nga h, may value ta sang k, may value naman ta sang r, i-substitute na lang siya dayon directly. So, that is x minus negative 4. Don't forget ha, nga lain niya ang minus kag ang negative nga coordinate sang 4. Plus y minus pilang value sang k, that is equal to 3 squared is equal to pilato nga radius, that is equal to square root of 7 square. Okay, i-simplify ta na lang siya dayon. Ay, may square pa na siya diri. So, negative times negative, anong matabo sina dira sa ila? It becomes a positive number. So, that becomes x plus 4 squared plus y minus 3 squared is equal to, anong matabo sa rational sign kung gin-square ta siya? Exponent nga 2. Madula ang aton nga rational sign, kag ang mabili na lang ang aton nga number nga ara sa sulod, which is equal to 7. Therefore, this is our solution for problem number 2. Okay, example number 3. The circle in figure 1.7. Now, upon inspection, makita ta na dayon kung pila ang coordinates sang aton nga C. Okay, this is our H and this is our K. Always remember nga ang aton nga H is our X coordinate and our K is our Y coordinate sang aton nga center. So, since wala siya nakalocate sa origin, magamit naman kita again liwat sang aton nga formula nga x minus h squared plus y minus k squared is equal to r squared. So, i-substitute na lang ang h kag ang k, which is 3 and 1. So, that is x minus 3 squared plus y minus 1 squared. Now, pilang aton nga radius? So, ang aton nga radius is the distance from the center pakadto sa point anywhere on our circle. That is equal to 5. So, 5 squared. So, this becomes x minus 3 squared plus y minus 1 squared is equal to 5 times 5. Kadua i-multiply sa itself because of the exponent nga 2. 5 times 5 is equal to 25. So, this is our answer for example number 3. Example number 4. The circle A in figure 1.10. So, makita natin nga may dot siya sa tunga diri. Therefore, amo ni aton nga circle. Paano natin ma-identify ang coordinates sina? So, always remember nga ang x mas nauna siya sa y. Di ba? Kag ang aton nga x-axis is ang gapa horizontal. Ang aton nga y-axis ang gapa
vertical. Pila ka units from the origin pakadto sa aton nga center. So this is 1, 2. So therefore, 2. Negative 2 I mean. Kay pa left. Dayon downwards 1 unit. Kay manaog siya kaisa. So negative 1. Okay, kay center ni siya, hindi siya x and y lang. This is our h and our k. Hindi siya located sa origin sang aton nga coordinate plane. Magamit kita sa formula nga x minus h plus a squared plus y minus k squared is equal to r squared. Correct? Next, i-substitute na lang ang values ng aton nga h kag sang k. So that is x minus negative 2, tama, squared, plus, pilang y? Ang y coordinate, that is negative 1, squared, is equal to pila ang aton nga r. So, upon inspection, makita mo lang siya dayon sa nga 1, 2, 3, 4 units. Parehas man na siya diri sa horizontal. 1, 2, 3, 4. Hapos lang na siya dayon natin makita kay inspeksyonon mo lang. Pero kung hindi mo siya dayon makita or hindi mo siya dayon makount, pwede ka to kagamit sang distance formula kung point naman ang iyang ginhatag. Pero subong kay hapos lang man natin ma-inspect, so that is 4 units or aton nga radius is equal to 4. And always remember nga gina-square pa naton ang aton nga radius. So this becomes negative times negative. What will happen? That becomes a positive number. So x plus 2 squared plus, again, negative times negative number, a positive number. So y plus 1 squared is equal to 16. So this is your answer for example number 4. Example number 5 states that pangitaon ta ang standard equation sang circle B sa figure 1.10 or the smaller circle. So circle B, i-identify ta first kung pila ang iya nga center kay wala siya nakalocate sa origin. So ang iya nga center always gid nga unahon ang x coordinate sang sa y, di ba? So ang x coordinate maisip kita towards with the x axis kung pila siya ka units pakadto sa iya nga center. So this is 1, 2, 3. 3 units nag-align na siya sa center. So therefore 3 ang aton nga h. Ang aton nga y is 1, 2 units, nag-align na siya sa aton nga center. Therefore, ang aton nga y is positive 2 kay nagpababaw siya. Any number nga going upwards is a positive number. Therefore, your 3 is your h and your 2 is your k. Since wala siya sa origin nakalocate, magamit kita Japon sa aton nga x minus h squared plus y minus k squared is equal to r squared. Okay, now, substitute na lang values ng h and sang k sa aton nga formula. So, x minus 3 squared plus y minus 2 squared is equal to pila ang aton nga radius. So, i-inspect ta naman luwat ang aton nga graph. So, upon inspection, magkita ta naman nga luwat nga halin from the center, pakadto sa point anywhere on the circle. So, that is 1, 2, 3 units. Kung pababaw man from the center, 1, 2, 3 units man Japon. Kay because this is a circle. So, therefore, aton nga r is equal to 3. So, substitute mo lang daang 3. Don't forget to square your 3. So, aton nga final answer becomes x minus 3 squared plus y minus 2 squared is equal to 9. Okay, next, we have problem number 6. Balnya, center is at 5
and negative 6. With nga radius niya, dapat tangent siya sa y-axis. Ano na siya magsiling ka nga tangent? So, therefore, ang aton nga circle, B, daw gatapsing lang siya bala sa aton nga y-axis, gaamo na siya, nan. Or, kung ari man siya diri sa piyak, matapsing man siya sa y-axis. Na ang y-axis nato ng vertical mo. So, magsiling ka nga tangent, gatapsing. Gatapsing siya. So, ang ating nga center, located sa 5 and negative 6. Okay. So, 1, 2, 3, 4, 5. Aring 5. Maisip naman kita 6 units downwards. Kaya syempre, negative ang ating nga 6. So, 1, 2, 3, 4, 5. Ari di siya somewhere. So, therefore, ang ating nga circle dapat, 1, 2, 3, 4, 5. 5 units ang iya nga kalayoon. So, dapat 1, 2, 3, 4, 5 units man siya pababaw. Amo man siya pa kilid diri. Na, later, masubga-sobra na. Kay matangent siya sa aton nga y-axis. Okay lang yan nga, hindi mo niya pag ipilit sa x-axis nga magtapsing sa kay hambal sang problem sa y-axis sa yaga tangent. So, kung piliton mo ni siya nga mag-tangent sa x-axis, hindi na siya circle. Kaya halin diri sa center, 1, 2, 3, 4, 5, 6 units na nakaroon. Ang hambal niya diri sa aton nga matangent siya sa y-axis, 1, 2, 3, 4, 5 units lang. So, dapat hambal naton kagina, ang aton nga radius is always constant. Wala galain. Kay nag 6 units na di, nag 5 units na di, hindi na circle. Ano na siya? Ellipse na siya. So, dapat 5 units man siya pababaw. So, ari lang na siya diri hasta ang aton nga circle. Okay, back to the topic. So, therefore, ang aton nga radius, kay diri siya nagtangent sa aton nga y-axis, diri siya nagtapsing, ang aton nga radius is equal to 5. Right? So, upon inspection, wala ta nakalocate sa origin. So, magamit naman kita again sa aton nga formula nga x minus h squared plus y minus k squared is equal to r squared. So, ang imong h is your x, ang imong k is your y. So, x minus 5 squared plus y minus pilang values ang k. That is a negative 6. So, always carry the negative sign kay para hindi kita magsala. Squared is equal to pilang values ang r, that is equal to 5. Don't forget to square your 5. Kaya aton nga formula, may ara sang square. So, simplifying the sang aton nga ginpang substitute, this becomes x minus 5 squared plus negative times negative, that becomes a positive number. So, y plus 6 squared is equal to 5 squared is the same as saying 5 times 5. Kadua multiply by itself. So, that becomes 25. So, this is our answer for example number 5. Or example number 6. Next, we have example number 7. Hambal niya, center is at 5 and negative 6. So, center man Japon is at 5 and negative 6. Diri man to siya ka Japon kagina. So, 1, 2, 3, 4, 5 units sa aton nga x-axis kay positive ang 5. And 1, 2, 3, 4, 5, 6 units kay negative ang aton nga y. Hambal niya dayon, tangent siya sa x-axis. So, dapat tapsing siya sa aton nga x-axis. So, pila ni ka units? 1, 2, 3, 4, 5, 6 units. So, dapat ang aton nga horizontal, 1, 2, 3, 4, 5, 6 units man siya. So, gapalapaw siya sa aton nga y-axis. Pero, importante, gatapsing siya sa aton nga x-axis. So, hindi ko siya ma-perfect circle. Gid kay galapaw na nan. Basta do, amo na siya nan. Ang aton nga i-prioritize, dapat matangent siya sa aton nga x-axis. Never mind na ya ang y-axis.
Pero kay dapat constant ang aton niya value sang aton niya radius mo. So kung isipon ta siya 1 2 3 4 5 6 units, therefore ang aton niya radius is equal to 6. So upon inspection ang aton nga nga center wala siya nakalocate sa origin. So magamit kita sang x minus h squared plus y minus k squared is equal to pilang aton nga r squared. So ang aton nga h again is your 5, which is your x coordinate sa aton nga center. Ang aton nga k is the y coordinate sang aton nga center. This one, h and k. Nan. So, i-substitute na lang siya natin sa aton nga formula. This becomes x minus 5 squared plus y minus negative 6 squared is equal to pilang radius, that is equal to 6. Don't forget to square. And this becomes x minus 5 squared, negative times negative, that becomes y plus 6 squared is equal to 6 times 6, that is equal to 36. This is our answer for example number 7. So how do you find our discussion so far? Naintindihan man, nakuha man naton? If medyo hapaw pa, pwede naton nga i-replay liwat ang aton nga videos para mas maintindihan naton kag mas mag-gets pagid naton kung paano kita maka-arrive sa standard equation if given kita sang center kag given kita sang radius. If ready na or na fully na gid naton understand ang concept, pwede na ta ka-proceed sa aton nga next topic, which is finding naman sang aton center kag sang aton radius given kita sang quadratic equation. So kagina ang given is your center and your radius, subong ang pangitaon is your center and your radius given quadratic equation. Let us proceed solving for example number 1. We have here x squared minus 6x plus y squared is equal to 7. So, diri na ni siya ma-apply naton ang aton gin review last time about completing the square in order for us to find out sang aton center of the circle and the radius of the circle. So, sa aton completing the square, dapat ang aton mga letters naka-group siya sa isa ka grupo. Kag ang aton constant, ang mga number nga wala sa mga letters, dapat ara siya sa right side sang aton equation. So, as of now, since nakagrupo ng aton x squared minus 6x, pwede na taka-proceed sa adding to both sides sang number. So, x squared minus 6x, i-grupo ta siya anay para klaro, plus y squared is equal to 7. Next, ano nga number ang aton i-add sa x squared minus 6x para maging isa ka perfect square trinomial. So, last time, hambal ta, dapat ang b, i-divide ta sa 2, and then i-square naton. So, sa x squared minus 6x, pila ang values ng b? Okay, so negative 6, divide 2, and then square. That is equal to negative 3 squared. And negative 3 squared is equal to positive 9. Therefore, ma-add kita sang positive 9 sa dire. So, that will become x squared minus 6x plus 9 plus y squared equals 7 plus 9. Remember, nga kung ano ang kin-add or ginhimo ta sa left side, amo man ang aton buhaton sa right side. So, kay nag-add ta din 9, ma-add man ta diri 9. And then, we are going to factor sang x squared minus 6x plus 9. So, anong factor niya siniayhan? So, dire, amo ni siya ang aton nga upod sang aton x, nga maging factor sang aton
perfect square trinomial. So, ang gwa niya sila is x minus 3 squared plus y squared is equal to 16. So, makita na natin dahil instantly kung pila ang kung ano ang coordinates ng aton nga center for this equation. Pero, hindi pa natin basta-basta makita ang aton nga radius. So, we are going to rewrite 16 nga may arasang exponent. So, this becomes x minus 3 squared plus y squared is equal to 4 squared. Ano ang aton nga center? Our center is equal to, kay negative ni siya, ang aton nga h is a positive number. And then kay wala di siya upod, so therefore ang aton nga k is 0. And our radius is equal to 4. Kay naka-square na siya. So ang aton nga graph will look like this. So center is at 3 and 0. So halin sa origin, so count kita 1, 2, 3. Ari siya. And 0 units above or 0 units below. So wala gid ang naghiyo ang y. So diri lang gid ang center. And our radius is 4. Let's count. 1, 2, 3, 4. Isa pa. 1, 2, 3, 4. 4 units sa pababaw. 4 units siya pa right. 4 man na di. Kag 4 man na diri. Okay? We have our second example that goes this way. X squared plus y squared minus 14x plus 2y is equal to negative 14. Let's turn off this one. Okay. Is equal to negative 14. So, ang first gid naton nga himuon is tumpukon ta ang tanan nga x kag grupuhon ta man ang tanan nga y. So, this becomes x squared minus 14x plus y squared plus 2y is equal to negative 14. Lantawon ta nga gin-reorganize ta lang ang tanan nga x gintumpok, ang tanan nga y gintumpok. So, grupuhon ta na siya. Nan, ganon. And then we are going to convert or make this into a perfect square trinomial sa aton nga x kag sa aton nga y. So anong i-add ta diri sa x squared minus 14x? Again, so b over 2 squared is equal to pilang b? So negative 14 divide 2 squared is equal to negative 7 squared is equal to 49. So, ma-add kita diri 49 sa piyak. And then, we also have our second b. So, ang second b naton has a value of 2. So, this is b over 2. Again, squared is equal to 2 divided by 2 squared is equal to 2 divided 2, that is 1 squared. And 1 squared is still equal to 1. Therefore, ma-add kita diri 1 man sa iya nga kilid. So, that is x squared minus 14x plus 49. Igrupuhon ta na siya. Plus y squared plus 2y plus 1 is equal to negative 14. Now, kay nag-add kita 49, nag-add pa gid ta 1, anong himuon ta diri sa piya? Correct. Ma-add man kita 49 kag ma-add pagid kita sang 1 para maging equal siya. Again, kung anong ginbuhat sa left, buhaton sa right. So, after nga nag-add na kita, himuon ta ni siya or pangitaon naton ang factor sang kada grupo. So, what is the factor for this one? And what is the factor for this perfect square trinomial? So, kagina, nagambal ta nga ang na-divide sa 2, amo na to dayon ang aton nga factor. So, this becomes x minus, ano ang quotient sang 14 divide 2? That is 7. Always carry the symbol or the sign kung ano man tong value sang imo b. Okay? Squared plus divide 2 by 2.
that is 1. So y plus 1 squared. Nga plus kay because ang aton nga sign sang aton nga 2 is a positive number. This equals to negative 14 plus 49 kay lainay sila symbol or lainay sila sign, I mean i-subtract ta sila. So 49 minus 14, that is equal to 35, plus 1, that is equal to 36. And then we are going to convert this as a number, as a expression nga may base kag may exponent. So this becomes x minus 7 squared plus y plus 1 squared is equal to 6 squared. Okay, 6 times 6 is equal to 36. So, sa diri na dayon, instantly, makita naton nga ang aton nga center has a coordinate of pilang values ang h. Kay negative ni siya, ang silingon ang h mo is a positive number nga 7. Ang aton nga k. Kay positive ni siya, ang aton nga k coordinate or sa ang y coordinate sa aton nga center is a negative 1. And our radius is equal to 6. And amo ni ang iyang graph. So 7 units to the right sa aton nga x-axis. So ara 7 units and 1 unit below sa origin kay negative ang aton nga y. So 1 unit below. So ari ang aton nga center. And then we have our radius nga 6. So that is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tama. And then we also have 1, 2, 3, 4, 5, 6. Correct man Japon. So 6 units dire, 6 units man dire, pa dire, kag pa dire. Now we have our last example sa aton nga finding out the coordinates of our center and the radius given sa aton nga equation. So the last example would be 16x squared plus 16y squared plus 96x minus 40y is equal to 315. Now, the first step is grupuhon ta ang x, grupuhon ta man ang y. So, this becomes 16x squared plus 96x plus 16y squared minus 40y is equal to 315. Ang next natin nga buhaton, kay tungod wala siya nakasimplify into 1 ang partner sa imo nga x. So dapat i-factor out ta ang 16 sa 16x squared kag sa 96x. So ano matabo sina? So kung pagwa mong 16, this becomes x squared plus 96 over 16x plus 16 times y squared minus 40 over 16y is equal to 315. Nga nag-amo ni ang iyang atsura nga may mga over na. Kay kung ibalik ta ni siya, i-multiply ta ni siya, i-distribute ta siya multiply, ang 16 times x squared becomes 16x squared. Ang 16 times 96 over 16x, 16 times 96 over 16, makancel ni ang 16 o ang bilin sa iya 96 na lang. Amo na siyang original naton nga expression kagina. So sa diri man amo man aton ginbuhat, gin-factor out lang man naton ang 16 para ma-simplify ang aton nga numerical coefficients ang aton nga y into 1. So ginpagwa ang 16, so 16 times y, 16y squared, and 16 times negative 40 over 16, makancel ang 16, mabilin 40, balik man siya diri Japon. So, amo na siya mag-factor out. And then, we are going to simplify ang aton nga fraction. So, 96 divide 16, that is equal to how much? So, 6. So, 16 times x squared plus 6x plus 16
times y squared minus 40 divide 16. O, hindi ta siya ma-divide gid, pero ma-simplify ta siya. Ano nga number ang pwede ma-divide sa 40 nga ma-divide sa 16? I-try ta ang 8. So, 40 divided by 8 over 16 divided by 8. Kung anong ginhimo mo sa babaw, amo man imo himuon sa dalom. So, 40 divide 8, that is equal to 5. And 16 divide 8, that is equal to 2. So, kung isimplify mo ang 40 over 16, may ara siya sang 5 over 2 nga simplified fraction. So, 5 over 2. Y time equals 315. Now, next nga buhaton, ano ganito? Ma-add kita sa number sa x squared plus 6x kag sa y squared minus 5 over 2y para mangin perfect square trinomial. So, what is the value sang b sa x squared plus 6x? So, ang value niya is dapat i-divide sa 2 and then square. So, ang value sang b is 6 divided by 2 squared. Dayon, ang matabo, 6 divide 2 equals 3, squared is equal to 9. Kumbaga, ma-add kita sang 9 sa diri nga side. And then, isa pa gid. So, b over 2 squared, pila ang b? So, ang b is 5 halves. So, 5 halves. Kung mag-divide ka sang 5 over 2 sang fraction, pwede mo man na siya nga, hindi ka mag-divide, kundi ma-multiply ka 1/2 para hapos. Nan. Kay do ang 6 bala, multiplyan mo 1/2, 6 halves man na Japon, naging mo siya 3. Ang 5 halves, multiplyan mo 1/2 para makita iya ito nga, square mo siya. So, 5 times 1, that is 5, and 2 times 2, that is equal to 4. And then, square mo. Paano tani siya buhaton? Square mong babaw, square mo man ang dalom. So, anong square sang babaw? 25. Anong square sang dalom? 16. So, kumbaga, ma-add kita sang 25 over 16 sa diri nga side. Okay, let's do that. So, 16 times x squared plus 6x plus 9, tama? Plus 16 times how much? Y squared minus 5 halves. Y, pilang i-add? 25 over 16. Okay, is equal to 315. Remember, last time, kung anong ginbuhat sa left, amo man ang buhaton ta sa right. So, ma-add kita sang 9. Ma-add pagid kita sang 25 over 16. Pero, we should remember nga may ara patasang multiplier nga 16 sa aton nga 9, kag multiplier man nga 16 sa aton nga 25 over 16. So, hindi ta na pagkalimtan. Kay kung kalimtan, kalain. Di ba? So, 9, i-multiplyan pagid na siya sang 16 para maging equal gid aton nga equation. And then, we also have to multiply 16 sa aton 25 over 16. So, ang 25 over 16, multiplyan sa 16, ma-eliminate na ang 16. So, ari, anong matabo sini? Himuon ta nga i-factor. Yes, correct. So, kung pag nag-factor na ta sini, anong matabo? So, this becomes 16. Ano ganing tunga sang 6? 3. So, carry ta ang positive nga sign kay positive ni siya. Times squared plus anong tunga sang 5 halves kagina sang negative 5 halves? Ang tunga niya to kagina negative 5 over 4, di ba? So, 16 times y minus 5 over 4 squared is equal to 315 plus pilang 9 times 16? 160, 144. Tama? 160, 144.
plus 25. So this becomes 16 times x plus 3 plus 16 times y minus 5 over 4 squared is equal to pilang 315 plus 144? 59, 64, 84. 484. So 484. Correct? Okay, correct. So kay may-ari patas ang 16 sa kada isa, we are going to simplify ang whole ni nga left side sa equation, i-divide ta na siya by 16. Kag kung ano ginhimo ta di sa left side, amo man aton buhaton sa left side. So 16 ma-cancel man ni siya. Ang 484 divide 16, anong matabo? Anong pwede ta ma-divide sa dire? So ang 484 pwede naton siya ma-dividean sang 4, kag ang 16 pwede ta man ma-dividean sang 4 para ma-simplify. And 484 divided by 4 is equal to 121. And 16 divided by 4 is equal to 4. Correct. So, amo ni siya ang aton nga simplified nga fraction. 121 over 4. Okay, so kay na simplify na ni dire ang sa piyak, ang nabili na lang sa iya is x plus 3 squared kag ang plus y minus 5 over 4 squared. Yes, correct. Is equal to, pila to kagina ang aton nga simplified fraction? Ang 44 divide 4, 121 over pila? 4. Correct. So, makita ta na dayon ang center sang aton nga circle. Pero, wala ta pa makita kung pila ang radius, exact gid nga radius sang aton nga circle. So, i-transform ta ni siya as an expression nga may ara sang base kag may ara sang exponent. So, this becomes x plus 3 squared plus y minus 5 over 4 squared is equal to, ano nga number kung i-multiply mo sa iyang self, mabalik sa 121? Kag ano nga number ang i-multiply mo sa iyang self, mabalik siya sa 4. So, 121, ang that number would be 11, and for 4, that number would be 2. Dayon, square ta siya. Kay 11 times 11, that is 121. You try to check sa inyong calculator. And 2 times 2, that is equal to 4. Kay because of the exponent. Diba, Ari, oh? Amo na siya sa aton nga standard equation nga x minus h plus y minus k squared is equal to r squared. So, therefore, ang aton nga center is equal to 3 kag negative 3 kay positive ang aton diri nga 3, so negative ang sa aton nga value sang aton nga h. Ang value sa aton nga k kay negative ni di aton nga k, ang value niya is a positive number nga 5 over 4. Ang aton radius is how much? 11 over 2. So, hambal naton kagina naton sa aton nga solution, ang aton nga center is located at negative 3 and 5 over 4. Kag ang aton nga radius is 11 over 2. Kag 11 over 2 is equal to pila? Gani? 5.5. Aton nga 5 over 4 is equal to how much in decimal form? That is 1.25. So, let us see. So, ang aton nga center, negative 3. So, to the right sa aton nga origin, because this is our x-coordinate. And 1.25 units above the origin, because this is our y-coordinate. This is x and this is y. So, ara, 1, 2, 3, and 1
kag 1/4 ara siya. Nan. So this is our center. So kung halin diri sa 3, maisip kita sang 5.5. So 1, 2, 3, 4, 5. Kag tunga. Kay 5.5 mo. May halin naman sa dire, ma-add kita sang 5.5. So 1, 2, 3, 4, 5. Kag tunga. So tsakto ang ari nga graph. So this is our graph for our given third example sa aton nga module. So that's it for this week's video lesson, guys. I hope this video may serve you well, and if not, you can always try to contact me sa akong FB account. Ibutang ko lang diri somewhere or ibutang ko sa video description below. Kung sa YouTube nyo ni ginalantaw, pwede man ka mo ka-leave comment sa aton nga comment box, and miyara pagid kita isa ka social media nga group chat. Pwede nyo man dito siya mabutang para makita man sang iban. Kay base same lang man kamo pamangkot, hindi lang ma-formulate sang iban kung anong gusto nilang ipamangkot. Pagbasa nila, maintindihan nila, mas makabulig pagid kita. So that's it, guys. See you next week.